na mensahe, wala sang dinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable na pagbalita, padayon nga ipalapnan. Pangasig pero sigurado, aksyon na may kalaban palangga. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog. Ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala makainom sang bulong, tungod sa kapigaduhon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta News. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Kagkaron sa kasugpon sa aton matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Jack! Jack! Palapit. Palapit de. Sir? Palapit de sa Rias. Gawan, sir? Gin-check up ko ang record mo sa Iloilo. Matuod gin magaling nga wala kasang kaso nga pagpang-hold up. Puti. Pati ka na sa akon, sir? Oo, nagapati ako. Wala ka record sa pagpang-hold up. Pero sa pamuno, damo. Sir? Na-involve sa away, damo man. Ah, wala naman to, sir. Tapos naman to. Wala naman ko complainant. Sabi mo, Jack, mapati na tani ako sa imo. O galing may ara ka pa kinabutig sa akon eh. Sir? Anong nga ginbutig man? Ang ambal mo sa akon nga wala ka pamilya. May ara man gali. Wala, sir. Wala ko pamilya. May nagapangita sa imo. Ato sagwa. Luy ka niya mahambal. Ha? Sino, sir? Ha? Sino siya? Mabalaan mo lang na karon ah. Sir, madali lang. Sir! Sino nagpangita sa akon man? Ito na siya. Sino yan ang nagpangita sa akon? Sino yan? Ano ang ngalan mo, Chay? Si Bibing, sir, ah. Ang matuod mo gini ngalan. Ha? Si Iba, sir. Galing naandan ako sa mga tao nga tawgon nga Bibing. Ang apelyado mo, ano? Valiente, sir. Pila ng edad mo, Chay? 60, sir. May bana ka pa? Buki pa? May ara, sir, kabakod pa. Baskog pa gani mag-inom. Ano ginang kumplito mong address, Iloilo? Bo, grabe man ang pamangkot mo, sir ba? Kumplito ka ayo? Duma-apply ko obra ba? Kinahanglan gini ni Chay. Gusto namon kuhaon ng kumplito nga detalye sa gusto magdalaw kay Jack. Ay, amo gali, sir? Kumplito mong address. Dilaraba, sir, Iloilo City. Squatter, Ano ang relasyon mo kay Jack? Ha? Wala kami sang relasyon, Kasigulang na sa akon. Bunano ka man imo, ya, sir man. Malan na, kuya. Hindi ka gani magyamuha, Chay. Wala man ko gayamuhat, sir. Ikaw malang gani ang gayamuha. Ang buot ko silingon, ano mo si Jack? Anak? Hinablos o ano? Wala ko labot sa iya, sir. Tupad balay ko lang siya. Chay, ang matuod. Ha? Ang Matuod man na ang ginasugid ko sa imo, sir. Tigulang na, kuya, sir. Wala kuya gayamuhat. Kag hindi, kuya, butigon. Abi, Chay, nugay sinuplada. Kay basi kung hindi ta kapagpatubangon sa iya kung may init ako sa imo. Babaw, sinsyagid, sir, ha? Sinsyagid. Dawan no nakalawig nga kilala mo si Jack. Ati kalawig na, sir, Gamay pa na si Jack, ya. Mga 12 pa lang gurong edad. Dira na siya nag-start sa lugar namon. Tagaday ng mga paryente niya. Wala kuya kabalo, sir. Kaya ang sugid niya sa akon, wala na siya amay nga nakilala. Ang iloy niya, wala na, patay na. Wala man siya utod. Kaghalin siyang una, bisan isa ka paryente niya, wala man siyang may nakakadto sa iya. Ano ang obra niya dito? Sa una, gabiyahe sikad, Tapos kung kaisa, nagapasaka pasahero sa paradahan.
Kung kaisa, gabiyahe man tricycle. Pisan ang atawo, sir. Halin sang gamay siya, pisan-pisan gina sa iya kaayo. Siya lang na gani ang kapangita sang kalanon di ay. Buot na siya, sir. Buot? Oo. Kadamo sa record niya nga nakabuno siya. Buot. Buot gani, sir. Wala na gapanguna. Pero kung hilabtan mo siya, isog na, sir, eh. Hindi na yan magdalagan. Mabato, gid na. Hambal mo buot. Nga nang hold up. Ay, sir, nadalala na siya sa grupo. Matsyag ko gani si Perot gidya ang naghalit sa iya. Kaya kung siya lang, hindi man na siya siguro yung maghimo, sir. Kilala ko ang tao nga inahalin pa sang gamay siya, sir. Anay ka, Chay, anay ka. Paano ka nakahibalo nga ari siya diri? Ay, Nakalayo man sang lugar nga ini. Nga Ay. nakahibalo ka man, Chay, nga ari siya diri. Ay, kwan, sir, kwan. Nabatian ko sa balita. Oo, nabatian ko sa radyo. Amo na, sir. Nakibot gani ako sang nakabati ako sang balita nga gindakop siya kag nang hold up. Do hindi ko bala magpati, sir mo. Amo na nga nangungutang ko inugpliti para lang makatuan siya dire. Oo, sir. Kag siguruhon ko kung bala siya gid. Masuod gid gali, sir. Bong naluoy gid ako sa tawo nga ina, sir. Ay, naharagaran gid lang na siya sa grupo ni Perot, sir. Ay, di, sir, may ipamangkot ka pa sa akon? Kaya kung wala na, base kung pwede na kuya madto kay Jack. Ang bag mo, pwede malantaw? Ha? Pwede ko ba lang makita ang unod sang bag mo? Chay? Ay, ang puta ya. Kahuluya galing, sir. Ay, kuwan kahuluya sang unod sang bag. Nga, anong unod sina? Dali lang, sir, ha, kay abrihan ko, ha. Para makita mo. Para, sir, oh. Ano ina? Sa kabilog nga pante, sir, ah. Sige, sige. Isa rin ang bag mo, Chay. Kag sige na, pwede ka na makakadto sa iya. Pero hindi ka magdugay, ha? Bawo, sir, abaw, salamat, gid. Kay mahingagaw pa, Kuya Puli. Salamat, gid, sir, ha. Wala na makabali si Chip. Naayan. Kag sinong bisita kung nga ginasiling niya. Diin siya, sir. Uy, si Chay Bibing. Ari siya. Jack! Oy, Chay Bibing! Ari ko ni Chay!
Baw kadamo sang lagom mo ah. May gani kay medyo nag-ayo-ayo na chay bibing. Sang nagligad nga inadlaw eh. Grabe gid siya. Ginkastigo ka nila, Jack. Oo chay. Normal lang na. Ay, ahay, kaluoy man sa imo. May sigarilyo ka na chay? May ari. Kay na, pag ikutani manigarilyo. Galing hindi to pwede sa opisina sang pulis. Ari, oh. Ay, salamat. Derbe, manigarilyo ka na ya. Ay, oo, gali. Ay, nakasigarilyo giman ako. Kumusta ka di, Jack? Okay naman chay Wala na akong ginasabad sa mga pulis. Ginkulbaan ko, Jack. Kay base, abi namon, ginsalvage ka. Baw, salamat kay okay ka lang. Kabalo man chay nga ari ko di. Base, mabatian sa mga upod mo nga preso ang pag-istoryahan na ita. Tulog silang tatlo chay 4 man lang kami di. Wala problema. Pero, saan ko nakibalong ari ko di? Grabe mamangkot ang pulis, Jack. Pinamalhas man ko sang sabat. Pero, ayawan siya sa akon. Ha? Ginusisa kanila? Ay, porte nga o si sa ay pa. Antes ako nga ginpasugtan nga makakadto sa imo. Sobra pa sa nag-a-apply ako obra sang pamangkot niya sa akon. Nga, ano ipamangkot niya sa imo? Ay, kadamo lang Kung sino ako, kung ano ta ka. Basta kadamo lang. Tigit sugiran ko siya Wala mo pa masapat ang pamangkot ko, Chay. Saan ka nakibalong nga ari ako dire? Ang sugid ko sa pulis nga nabatian ko sa balita. Ano pa nagkadto ako dire para sigurohon kung ikaw kit. Pero ang matuod, Jack, si Puloy ang nagsugo sa akon nga kadtuan ta kate. Ha? Si Buloy? Nakakadtuto siya? Oo, kani. Kag siya ang nagsugo sa akon nga kadtuan kate. Ay, abaw, salamat. Salamat kay nag-ulikid man si Buloy sa akon. Kag may kwarta siya nga gipahatag sa imo, Jack. Parte mo ko, no? Amo ba na? Ati mayo Baw maayo lang gani kay diri ko ginbutang sa short ko nga nasampawan sa palda ko. Kay kun sa bag ko, ati nakita gid ka pulis kay ginpaabrihan niya sa akon ang bag ko. Sagad kagid matuod, Chay Bibing. Ako pa college level ko 10,000 ang ginahatag niya, Jack. Pero mga 9,000 na lang ang bilin. Kay ginkuhaan ko, gingasto ko Wala kaso. Mahatag pa man kuno liwat si Buloy. Ginpasiguro niya lang anay kung ari ka te. Kag kung buhi ka pa. Ay, patay gigali si Perot, Jack. Ay, ho, Chay. Uti, ano ang plastada mo subong? May kaso kaget? May aray. Kadambos ang kaso nga ginpasakan nila sa akon. Mag-uot ko diguro, Chay. Ginahulat ko na lang ang commitment order ko. Kay isailon ako sa BJMP. Ha? Isaylo ka Sa diin? Sa BJMP. Uy, Amo kung di na Amo man tong hambal sang pulis. di. Base kung hindi ko na matultulan kung magbalik ko di Jack. Pamangkuta lang karon ng pulis, Chay. Kundi ng BJMP. Ate, sige Uti ano, Jack? Wala piyansa ang kaso mo? Ang hambal sang pulis, kung makapiyansa giman ako, dako kayo. Sobra 100,000. Gikadamos ang kaso ko. Ate, hambalon ko si Buloy Base maidiyahan man niya kay medyo dako man kunong naiko ninyo. Ate, sige. Manuwa lang siya, Chay. Basi matuod mabuligan niya ako. Ay, Jack, iduhol ko sa imo sang sekretong kwarta mo O sige, Chay. Abe. Aryo. Ay, Chay, Bibing, salamat gina. Mayo kay may ibakal na ako diri sang pagkaon ko. Wala di rasyon Mayo ko na sa BJMP. Kay may rasyon dito. Hindi na ako magproblema sa pagkaon ko. Ay, Jack, paano ka na lang siniman? Oo, okay lang ko, Chay. Hindi ka magkabala ka. Pero umunuhon mo na si Buloy, Oo Kagambala siya. Nga wala ko sila ginkanta. Kagbisan ano pang himuon sa mga pulis akon, hindi matabo nga ikanta ko sila. Wala mabalaan nga nakaupod siya, Jackaw? Wala Lain nga mga ngalan sang tawang insugid ko, nga upod na mo ni Perot. Gani, hindi siya pagpangitaon sa mga pulis. Ate, sige hambalon ko siya Balik kagidit siya Oo para mabalaan ni Buloy kung anong plastada sang kaso ko, kung pilagin ang piyansa ko. Basi kung maidiyahan niya, Chay.
sa na magamit mo, ha? Karnugay-dugay isaylo ka na sa BGNP. Oo, sir. Magpakabuot ka dito, ha? Hindi na maghimo sang katuntuhan. Kay basi kung kaluyan ka, kag makalampuwas ka man sa ginatubang mga kaso. Oo, sir. Kanugon sa ngalan mo. Ngalan gid kag apelyido. Jesus Balaan. Amligi ina para kaluyan ka niya. Okay, sir. Kaga hugali, hindi ka magkabalaka. Hindi ka man mano dito. Kintimpihan ko ng kilala ko dito sa BGMP. Alalayan ka niya. Salamat, kid, sir. Sige na, paghimos na sa mga gamit mo dyan. Oh, sunod na! Sila. Ah! Sunod na! Kay... ipabutong gini! Sunod na! Damo gali diri sa amon sa sulod sa silda. Uy! Ari na bisita ta! Nag-abot na! Pungko! Pungko mahal nga bisita. Buko, ah. Tarihaw ah! Anong kaso mo? Hold up. Uy, kawatan ka gali. Pabian! Kawatan gali ng bisita ta! Oh, mayo na! Anong ngalan mo? Ha? Jack. Jack? Apelido mo ya? Balaan. Balaan? Balaan? Kabatingan mo mga biyan, ha? Siya si Jack Balaan! Bukataong nga ngalan. Jack Balaan. Ang balaan nga kawatan. Magsaluwa, di ba ka? Ano naman? Isumbag mo ko! Pagay! Gulihan ka ni! Sumbag mo ko! Takot ka.
kaabyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.